Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan.
Kulot saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Matugnaw nga hapon para sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Matugnaw tungod siyempre maulano na nga aton sa ni panahon. Siling ganin nila tawi, may bagyo, relax ka mo daan na. Ha? Anyway, welcome sa aton pagpangalagad sa sining hapon sa palatuntunan This Is My Life. Inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Obdanay kita tugtugtak na alas 3 sa sini iya nga adlaw, Lunes. Enero 10, tuig 2020. Sa gihapon, basta Lunes nga adlaw, ang pagpagamusta man ni Tita Wilma sa inyo. Malipayon ba lang Lunes para sa inyo? Tungod nakaupod ninyong inyo bugos nga pamilya kahapon nga adlaw? Nakaupdanay bala ka mo? Nakadugsing-dugsing o kung nakaway-away naman ka mo ano ko rin kagido. But anyway, amo ginaiyang pagpangabuhi naton, di ba? Wala duag kun wala away-away. Pero happy tungod nga nagainupdanay. Kag nagahibaluay kun anong nagakatabo si tagsa-tagsa. Hindi lang sa sulod sang aton panimalay, kundi sa aton man komunidad, sa aton palibot, kag sa palibot sang aton pungsod Pilipinas. Istorya gani kagina sa isa ka driver siniya. Tawe, anong may bagyo? Wala bagyo. Ha? Amihan ini ang aton ma-experiensyahan. Ha? Northeast monsoon. O kun amihan. Amo nang ginpabutyag iya sa forecast sing pag-asa kainaaga pa. Kaagahon pa. Di ba? Taglang tagamay sa diin sa Eastern Visayas kag sa Caraga Region, magalumon man ditong ila sini nga kalangitan, may mga paglapta-lapta man nga pag-ulan, ina tungod sang northeast monsoon o kun ining amihan. Kag may posibilidad man flash floods, landslides, kung magbuo na ya ang mabaskog nga ulan. Kag ang monsoon naman, magadulot man sang magalumon nga kalangitan nga may mga pag-ulan-ulan. Pagbulo pa na lithi ina sa Cagayan Valley Cordillera Administrative Region, sa may Bicol Region, sa iban nga bahin sang Visayas. Kay inati Eastern Visayas, diri sa aton, syempre, dala kita sa rest of Visayas, iban nga parte sang Visayas. Aurora, Quezon, Marinduque, Romblon, kag Oriental, Mindoro. So, mo na atong kalangitan ho. Nga daw siling ni kanami lang gidya ipa. Ano gani? Nami lang ibarikutot dira ko nara kamo sa aton puluyan. Ay kag nagaupod kamo kay Tita Wilma karon niya nga po nagaplano kamo kun ano inyo pamahawon. Abi prepare kamo sang something hot. Higopon man o kung kaunon man nga mainit. Nga magatahaw-tahaw ang inyo katugnaw nga nabatyagan. Ha? Kag ang aton man mga estudyante kung mag-abot, preparahan man kung anong maayo para sa ila. Kag ang mga nagatrabaho, no? Sa inyo dira nga nagaupod sa aton sa sininga hapon, sa tagsa kapuluyan, sa ila mga salakyan, sa aton mga merkado, kung diin ka man kag kung ano man ang imo ginabuhat, salamat kag maayong hapon sa inyo. Sa kutob sa aton malabutan, tagsa kaadlaw nga pagpangalagad neton sa This Is My Life. Lunes tubtub Sabado. Kag syempre aton man matahom nga lalantunon sa sininga hapon. Ang aton man sulat nga basahon sa inyo dugay-dugay. Boy, ni mga naganubyahanay bala. Ay, nubyahanay. Speaking of nubyahanay, tawi. Lapit na lang Valentine's Day. Lipat gigo bala.
Sa nagligang semana, doon na istoryanto nilang Valentine's Day. Abising ko istoryahin yung ko sa inyo nga mga love story. Na may mga exciting, may mga away-away, tapos ayuhay, hindi ganyan, may mga kuneno mga manatabo, tapos sweet-sweet naman ka mo na. But anyway, on Valentine's Day, na-try mo titawi nga, may nobyahan na man kita nga ma-istorya on air. Gusto ko millennials, kay unique yung mga istorya sa mga millennials sa buong mo, no? Naming millennials, pero may ara pa kita 13 and 14 na. Istorya kita iya sa mga istorya dion amor ninyo nga mga kabataan sa subong. Okay? Yes, Tito Wilma. Kag diraman sa itong sulat nga pagabasahon karon. Ang mga matugda man ninyo, po ninyo mga greetings pagi sa itong text hotline. Bukas type nyo lang kagipadala sa 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag kun may data inyo mga cellphone, kung may internet connections kamo dira, basta bukas lang ang inyo Facebook account. Search nyo lang Action Radio Bacolod, click nyo lang ang videos dira. Yes, arang live of the night kita ni Tita Wilma sa This Is My Life till 3 in the afternoon. Okay? Yes, Tita Wilma. Kag angot man sa Valentine's Day, ang aton Philippine Post, ang post office tabala. May gamay-gamay man kung na nasiplatan kaina. Kay abaw, balik nila ning during Valentine's ang express padalove. Nami to sa Metro Manila sa Metro Manila ya kay may ato to silang lain man tong plastada, lain man niya sa aton sa domestic ha. Kaysa nagahilapit nga Valentine's Day on February 14, planos ang Philippine Postal Corporation o PhilPost ining ilapakulo nga ginatawag nga express padalove. Ambal sa PhilPost to, starting today February 10 until February 14 mismo adlaw sang tagipusoon sa Biyernes. Available na ya ang ila mga available na ang ila mga singing kartero. Siling ko kagina, kung available to, dili sa aton sa Bacolod, sa Negros Occidental, available man. Nagsinging kartero. Magluwas pa na iya magluwas sa maga-deliver sila sa mga regalo, maharanahan pa nila ang padalaan. Ang worth naman is 2,500 pesos. Siling sang chief sang marketing mega Manila area na dito lang na galing nasubo gid na. No kay nami ginatani may maka-experience diri sa aton sa Bacolod na. Ang singing kartero package nila ang 2,500 pesos nga may bouquet na sa of flowers, tapos may greeting cards, tapos may duha ka love songs, so kung harana songs, gani sa suno kay Dada Marquez, siling niya na, baw kiligon ginang regaluhan mo na pagkabalo ko yung Manila, sino atong di mahibaluan abis sa Bacolod? Kay sa Domestic Express Mail Service na Manila, pwede ikaw, kung gusto mo, pwede ikaw magregalo sang flowers, cards, staff toys, chocolates, and cakes. Paagi mo sa ila. Sa mga date naman, nga nobyahanay o kung couple o mag-asawa man sa Valentine's Day, pwede ka mo kakadto sa PhilPost o kung sa ating post office, bisitahon nyo lang ng personalized selfie stamps booth about. Kag magluwas sa pakulo nga ina sa PhilPost, ginlunsar man subong adlaw ang special Valentine's Day stamps nga may angot man sa Love Month. Kag every stamp o konsilyo makabakal ikaw 12 pesos. Kag may lain-lain na ina nga design. Abi niyo kung ano mga design, love nature, love for country, love knows no gender, wow. Kag love yourself. Okay? Gamay lang na about Valentine's Day. Kung ano mga plano ninyo, share nyo mga giveaway, be. Maupod na lang kamuya on Valentine's Day. Happy na kita sina. Bisan magkainano pa. Kung ikaw single, let's say, ikaw
wala ka na da bana, wala ka na da asawa, ang bata mo upda. Kung lola kag lolo, kung wala na si lolo or si lola, apo mo upda. Or let's say kamo nga mga apo, kung kamo man mga kabataan, i-date ninyo si mama ninyo, kung si papa ninyo, si lolo or si lola ninyo on Valentine's Day. Planuhan nyo kay may time pa. Valentine's Day will be on Friday, February 14. Maantes kumain nga kamo mapabati sa aton matahong mga lilentunon gamay lang nga update sa 2019 novel coronavirus virus ARD kay may nagapamangkot tawi pa nga pila na sa report siya gina ni Action Dale Salazar dari sa aton. Pasalamat gid kita, no? Pasalamat kita tungod sa mga results sang mga tests sang mga under investigation kag under monitoring negative ang sa mga nag-abot na iyang mga nag-abot na iyang result, no? Mapasalamat kita kay ti nag-negative kag pangamuyo pagid naton nga kabay magga-negatibo pagid iya ang mga mag-aabot pagid nga mga results. Amo man lang na dang aton nga mahimo para dira. Ay launa 48 kag siyempre ang kadamuuna sa nagkalamatay sa 2019 nCoV sobra na 900, no? 909 ang nagkalamatay. Ginbasi man naton sa report sa Chinese state media. Partikular na gito yan napatay sa China 96, partikular na sa UB province, sa probinsya sa UB. So, nagsaka, 907 ang death toll sa China, tapos mayroong atag isa iyang napatay, amuting diri sa aton sa Pilipinas, kag may isa man sa Hong Kong. Okay? So, kita gyapon padayon sa pagpangamuyo nga kabay pa nga manginegatibo, kag mahatagan na solusyon kag kasulbaran ining epidemya nga ini. Kag gamay pagid luyag kung alang idugang ang aton Department of Health sa gihapon, may panugyan para sa aton. Kita ginapalikaw sang Department of Health sa pagtambong sa mga pagtinipon-tipon, mga kasadyahan. Kung pwede anay likaw kita dira. So, advice man sang DOH ang paglikaw sa pag-organize. Kung pwede, hindi lang kuno anay mag-organize sa mga dalag ko nga mga events nga magakinahanglan sa mga dalag ko iyang or siling mga madamo nga mga attendees sa pihak sang threat nga ini sang 2019 novel coronavirus ARD o kun acute respiratory disease. Tipanugyan sa DOH sa publiko siguraduhon ha proteksyonan gid ang kaugalingon batok sa amo nga masakit. Kag nagtukod na ang ahensya sang command center nga magatutok gid lang sa 2019 nCoV ARD para man sa madasig nga koordinasyon sa magluwas iya sa mga ahensya sang Panguluhan. Kag ginsiguro man sa ahensya sa ikayong lawas sa publiko, ginahimo gid sang gobyerno ang tanan para nga mapunggan ang paglapta sang amo nga masakit diri iya sa aton sa pungsod Pilipinas. Love comes from the most unexpected. Agapasimbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Okay, from Jose Feliciano, love comes from the most unexpected places. Siyempre, sa ato ni na mga kauturan nga may madumduman sang tiun nga ato. Okay naman na. Wildflower from Skylark. Yan, may-play ko ni uli kay nga abaw. Kapilagin magsulit-sulit. Agin sensan o pangatawi. Bug-usaman ba lang mag-play sa Wildflower? She's faced the hardest times you could imagine. Alaw na 54 Action Radio Philippine Standard Time. Many times her eyes fought back the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of all her fears. And a sorrow no one hears still rings in midnight silence in her ear. Let her cry, for she's afraid. Let her dream. Cinco na Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na rin mga kauturan dira sa pagkinanglan ninyo sa mga fresh flowers, bouquet of flowers for Valentine's Day para sa inyo mga loved ones o kung sa inuman nga mga events sa kinanglanon ninyo ang mga fresh flowers para dekorasyon. Ara lang sa Johnny and Christine Flower Stand na hamtang sa likod sa Bacolod Base Center, Ferrero Street ina. Kung maghalin sa bahin sang Bacolod City Public Plaza going to reclamation area. Yes, una nga bangga, ti syempre pagkadto na sa Bag-Apuan, pagkadto na Plaza Mart, diretso sa reclamation area. Pagkatapos may ikaduha nga bangga sa wala, amo na da Ferrero Street, ara lang da ang Jenny and Christine Flower Stand. Pero pwede magka-contact sa cellphone number 0930-9592828. Again, 0930-9592828. Pwede ka mo magkapamangkot arrangements ng 12 roses, arrangements ng 12 red roses. Pila? And when you walk
Te, kung insaktuhan na, kamuti pwede kung ma-pick up mo ni oras. None. Okay, gidi na. Istoryahan na lang, okay na. Pag-agi mo, hindi ka na maghulat. Again, Johnny and Christine Flowerston. Ako si Mong Caltorilla, mayong hapon sa imo, God bless too. Na kay Benny Hilyada, na Oswa Bacolod, insakto na siya, imo yung type. Kay Remar Hicano Haliazgo, good PM. Tito We, monitor lang kami din sa Sitio Lupa, Barangay Sagaang, La Castillana. Tamyaw ko lang dayon family, Haliazgo, Hicano family, Salvatierra family, kag Robles family. Good PM to we. Mag-monitor ako sa program mo. Sila ni Jeromiano sang Hibyuan Tapas Kapis. Salamat gid. 6689 sa mga taga-Kapis dira mayong hapon kag madamo gini salamat. At mayong hapon ka pamatig ko sa imo tita. Happy Valentine's Day sa akon bana. Almor Olinco, kami ta makaon kami sa mga inasa. Okay, Nancy ni Galita. Bisan ano lang sa luhan ninyo kung upod ka mo, malipay na ng isa kag isa, di ba? Okay, halin ka 99042. Good PM ka namin sa boses mo. Ay, salamat, Gid, na. Pag-wait lang tayo sa akong friend, si May Sultan from Abtao, Tapi. Thank you, Kid. Welcome, my dear. Okay, nag-monitor lang ko dito ito, si Grace Gonzaga. Yes, salamat sa imo. Kag maayong hapon, Gid. Alauna, 58 Action Radio Philippine Standard Time antes man. Ang ito na DTX 500 capsule. Hindi ginaton ina pagkalipatan adlaw-adlaw para ina sa aton healthy nga liver. Ang aton liver kung nga aton natay amo ina ang bodega sa bodega o kung talaguan sa mga sustansya nga makuha naton sa mga pagkaon nga aton ginakaon. Dira na naka-stored. So kinahanglan din siya maapektuhan, hindi na siya mahalitan, kinahanglan nga maging healthy na siya always para nga makadistribute siya sa mga sustansya sa nagkalain-lain nga parte sa atong lawas. Kung gamay po lang ang problema, talupang doon, hindi na naton pagpalalaon. Ha? Ang DTX 500 capsule, kinahanglan naton para sa complete management sang aton atay. May mga detoxifying compound nga muna gatinlo, may active ingredients man, may phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa pagubag sang imo atay kung ginatawag nga liver inflammation. Nga kung pa ignore ta lang, mahulog na siya sa cirrhosis of the liver o kung cancer of the liver. Gani kinahanglan DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede nato ni na mabakal sa mga butika dira sa inyong lugar, dili man sa among sa siyudad sang Bacolod, pero pwede kita makabakal online. Kung niya mabudlay para sa imo, kay medyo hubin-hubin ka na ya, kag medyo mabudlay para sa imo sa pag-online, kay arang imo apo kusugua, o kung anak mo man, hinablus mo man, para nga ma-order ninyo online, ma-deliver man sa gilayon sa inyo punuyan. Ano lang himon, log-in lang kamo sa www.kalusuganyan.ph. Ayan, hindi gani ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Pagbalik ni Tita Wilma, aton sulat kapag abasahon pagkatapos sini.
Kaya namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagawa Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, kag sakit sa puson. Mayara ka man dira sa katul-katul kag mga Ang ito man Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang nag-isahan ng supplement himo halin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure, mangosteen natural, kag 100% organic.
Gani, para man sa ito mga kauton, especially sa mga kalalikinan, para malikawan nga mangin infertile ka mo, kinanglan na mag-Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ka mo, ha? Kay inang anti-inflammatory kag antioxidant nga nagapabaskog man sang inyo pagkalalaki. Ba, grabe tawe, no? Nagabaskog sa inyo pagkalalaki kag gina-counter ini infertility mo bangod sa sobra-sobra nga stress. Magluwas na tungod man sa pollution kag sini mga free radical related factors nga makahalit man sang atong lawas ilabi na sang inyo pagkalalaki kinahanglan mangin mapagros ka mo gani isa lang katibag adlaw-adlaw. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea pwede nato ni na magamit hindi lang para sa inyo kundi para gid sa bugos nga pamilya tungod magamitan naton siya sa mainit nga tubig tub-tub isa iya ka litro. Ti hindi lang ikaw makabinipisyo kundi bugos gid nga pamilya. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea pwede nato ni na mabakal sa nagkalain-lain nga mga drugstores dira sa inyong lugar, of course dili man samon sa siyudad sang Bacolod. Sa tanan nga wakong Chinese drugstores kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Be smart, be fit, and be healthy. Kinanglan mag-Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kita. Sa siningation, ang atong sa Department of Health nagapatigayo naman sa press briefing. Abi ninyo ang admitted sa mga hospitals para sa posible NCOV-ARD. Nagalabot na sa 262 patients. May nag-update yan nila sa atin online, no? Silingitawe, hindi na 900 pila na ito, 907 or makita ko na siya karon. Ihatag ko man sa inyo. Okay, thank you, Gid. So, dali gid lang tawe kay Toto Philip Ken Alonzo, guys. Salamat. Mayong hapon. Kay Inday Marie Lynn Tambozon, Paris. Good afternoon, Tito Wilma from Hong Kong. Tito Wilms, wala nagalubad imos. Ay, salamat, Gid, ha? Salamat sa compliments, Marilyn. Welvan Espanyola Tikala, Patamio Family Espanyola sa Banosang Musha. Tita Wilma, thank you, Gid, watching The Mom, Saudi Arabia. Abi ninyo bisan sa amon na bilangara, kamo sa ibang nga lugar. Napasalamat di ko na. Kaya nga, makapabuhin-buhin man sang inyo na batsyagan nga kahidlaw sa inyo pamilya dere, di ba? Bot silingon, ara ka mo sa maayong sitwasyon. Mabatian sa inyo pamilya, happy manina sila. Joanne Gonzalez, mayong hapon Tita We, God bless you. With matching kiss and love, love, love. Thank you, man. I love This Is My Life with Tita We. Mars Villasita, salamat. Ari si Marilyn Habalya, Tita We. 910 na po, Tita Wilms, ang patay sang and coronavirus. Ang ito na update until kainas ang aga lang. So may confirm na siya karon. So may nagduga nga isa. Thank you, Kid. Mayong hapon, ma'am. Patamyaw lang ko family Imparado dira sa Kabangkalan from Angelo de la Cruz, Imparado. Action Wilma, good afternoon. Gapaurok-urokid kami di subong sa imo FB Live. Si Michael Jude Aldin Sang, City Glass ni Aden. Arisco, salamat giden den. Good afternoon. Kay Miss Beautiful Heaven, thank you man. Kay Tuto Christian Monterde, kay Inday Maria Luz Grijaldo Macuna. My batchmate, Hinidino Cadiz, good afternoon. Kag sa tanan man nga nagapamati sa Action Radio. Salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma. Stand by sa aton sulat nga pagabasahon sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang eton pagabasahon sa sininga hapon. Gayuhom lang ko kay ngalan niya balaw. Gintago siya sa ngalan nga Philip.
ligaya. May nadumduman man ko nga Philip. Kagin paagay ni sa messenger medyo lawig-lawig pero ginbuhinan ko nito to Philip ha. Okay, kag ang mensahe ni Philip sa iton messenger nagasiling. Dear Tita Wilma, hello and good afternoon sa tanan nga nagapamati sa imo programa This Is My Life. Pasensya, dari ko lang ginpaagi sa messenger mo, kag kabay nga mabasahan mo man. Pagkabati ko nga pwede ginpangita ko ang imo account, kag nag-hi ko sa imo, thank you sa pag-response. Ang message ko, tita, natungod ni sa girlfriend ko, nobya. Hindi ko maintindihan kung nga apermi kami nag-aaway nga duha. Pulos lang sala ko ang iya makita. Makabalikid lang ako sa babayi, kadamo na sang iya ginapanghambal. Ano pa kung kisa, nagasulod sa pensar mo, nga daw wala siya sang salig sa akon. Bisa naga-sorry ako sa iya, damo na siya mga threat, Tita Wilma. Bisan pa natungod sa gagmay langgid nga butang, matalupang daniya. Pareho na lang nga kon malate ako sa date namon. Naugot man ako sa iya. Kag tita, feeling ko, hindi na healthy ang relationship namon. Pero kung pamangkuton ko siya, kung love niya ako, love man ko nun niya ako. Galing amo lang na, permi kami nag-aaway nga duha. Gina-ask ko man ang self ko, kung bala dapat nga magstay ang amon relationship. Hasta sa masarangan ko, tita, ginapilit ko gid. Nga hindi ko lang siya pagpatulan. Galing, isa ka best, tita. Lately lang gid. Nahuyan ako sa tubang sang iya mga friends. Ano bala nga ipakilala kaniya nga best friend lang niya ako. Sakit-sakit sang nabatyagan ko, Tita Wilma. Abi mo that time gusto ko siya bayaan, pero wala ko ginhimo. Nabalaan ko, natalupang daniya ang iya sala. Gani nag-sorry man siya dayon sa akon. Hambal niya, Tita Wilma, joke lang ko nun niya ato sa akon. Gintilawan niya lang kung daw ano ko siya kuno ka-love. Hasta subong nagalain gihapon ang buot ko sa iya. Daw gusto ko anay nga cool off kami nga duha. Tita Wilma, gusto ba lang himuon ko nga ina, pamatian ko gid ang imo ihambal sa akon. Salamat sa pagbasa, Philip. Okay, sa aton sa ni tagpadalasang iya istorya kag problema sa aton messenger. Kay Philip, una-una salamat gid. Ikaduha, yes, salamat sa pag-share mo sa imo problema about love. Kag kabaluman ko, nga hindi lang ikaw ang may kaangay sini nga istorya na hanungod sa imo love life. Feeling ko mga kabataan, magka-relate man sa mga amuni. Bisan o inibaghambal, mag-observe ka lang sa mga youth. Bisan nga sa amon sa mga pamatanon, di ba? Maka-observe ka gid kag makayuhom ka lang. Makitaan ka gaya matalupangdan ka gani nila nga nagatulog ka sa ila. Maghihom na ko, naabot na din sa mga bata mo.
Ay, tita, ya, hindi. Okay lang na iya. Gatulok man lang ko. Okay na iya. Ang maragin man ang mga kabataan, di ba? Pero kung makita mo nga medyo sila-sila tawag bala kag istorya, kay gapamati man. Okay? So, salamat gid sa imo, Philip, sa pag-share mo man sa imo sini problema. Sakit man, masakitan ka man, that's normal. But siningon kon kabalo ka, magbatyag, kung pasakitan ikaw natungod sa gugmang ginatawag, may leksyon ikaw, makatuon ikaw, kag next time, kabalo ka na mag-handle. Nami ni Pro, kinahanglan mo lang nga mag-matured about love, ti sa duha, sa tanan man nga bagay, may duha kabahin mo, di ba? Maayo, kag hindi maayo. Sa imo kung sa atong nakita, sa imo personality, Philip, may ara ka na maturity sa pila ka bagay. Pero nagagwa pag ang ginatawag naton ang immaturity. Pero mas immature pag ang imo yap. Ang imo sininobya, okay lang Ang ato nanay man ambahan nun nga gadulot para sa imo, para man sa imo sini amiga, sa imo nobya, ano kung pwede na lang sana o kung paano na kaya from Bugoy. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa At sa sininga hapon, sa kay Tuto Philip, sa imo, sa liwat salamat kaya dahil kay Tito Wilma, of course. Salamat sa pag-share mo sa imo problema sa aton sa messenger, kagindala naton dari sa kahanginan. Kay feeling, daw mo nang pinakamapo sa inyo mo, di ba? Daw mo nang pinakamapo sa inyo kung may data kamo sa inyo cellphone kung may mga internet connections kamo, that's why ginbuksan nato nina para man sa inyo nga pwede kamo dira makapadala sa inyo man mga sulat sa inyo mga problema, hindi lang mga problema, mga experiences ninyo nga inspiring bala, ha? Inspiring o kung makahatag pagid leksyon man o kung pwede man magamit nga pala hinandigan sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton every afternoon diri sa This Is My Life. Hindi lang about love, ha?
Sa kung ano iya nga sitwasyon ninyo sa kabuhi, problema, relasyon sa sulod sang panimalay, pwede kina iya. Very welcome gid na kay Tita Wilma. Kay kita mismo sa aton kaugalingon, paagi man sa inyo mga problema, makatuon kita. Kag si Tita Wilma, wala man nagauntat sa pagtuon, kag paghibalo, sang nagakatabo sa aton kabuhi. Gabi ninyo. Tita, way problema. Sobra pa yung problema ko sa inyo. Wala lang kamo kabalo na. Among na sila nga, hapos lang para sa inyo, pero para naman sa natungdan, mabudlay ina. Pero tao lamang kita. Tao lamang kita nga nagapaninguha, nga makasurvive sa tagsa ka problema nga nagaabot sa aton kabuhi. Gani, keep strong, keep move on, kag inspired, and be happy. Toto, Philip. You should learn how to be more matured, especially sa imong sitwasyon subong. Sa pagpakigrelasyon, kinanglan niya maging mature kagid, especially nga ikaw lalaki. Pinaka the best kag pinaka maayo mo dira nga himuon ato ba nga si girl friend mo na istoryahan siya sang maayo. Namigid siya nga, may istorya, may komunikasyon mo. Sa isang kayo sabi, bisan of the night ka mo, kisa way man tingugay, kung way sa may mauna pamangkot, wala man sa may magsabat, amo na ba na, nami, kinahanglan, may komunikasyon nga sa diin, may interaction nga mabatian mo, kang mabatyagan mo kung anong gusto niya ipabutyag, nga mabatyagan mo kung anong nabatyagan man niya tuhoy sa imo, kung akig siya, o kung gusto niya nga maguluangga man sa imo bisan sa mga istorya lang, di ba? O kung ano man ang plano ninyo para sa palaabuton, hindi nga sila nga serious na gidya nga plano para sa palaabuton. Mga palaabuton bilang girlfriend, boyfriend, di ba? Amo na siya. Nga magnobya ka, magnobyo ko, mama. Magnobya ka, magnobyo ko. Magnobya ka, kag magnobyo ka. Mama na or mga sawa ka na dayo na, hindi na. Ang away-away na normal na siya na hindi yan nami ang relasyon nga wala away. Kaysa inyo pag-away, makita mong diferensya sa isa, matunan mo kung paano mo siya mabaton, kag kung paano mo i-adjust ang kaugalingon mo para sa dason. Hindi na masulit pa. Kung masulit na, at least kabalo ka kung anong himuon mo. Kag kabalo ka kung diin mo ayon ibutang ang kaugalingon mo para nga maumpaw-umpawan siya. Istorya ka mo sang maayo nga duwa ni girlfriend mo. Kag kung feeling mo bala tuto, Philip, gina-try mo nga maging maayo ang tanan pagkatapos ay nga do hindi ka mo iya mag-insaktuhanay nga duha. Makonsiderar naton ang imo suggestion nga nami guruanay mag-cool off ka mo. Cool off ka mo, hindi nga total period or stop. Cool off for the meantime. Temporaryo lang. Para mabatyagan niya, kag mabatyagan mo, mabinag-binag ya, kag mabinag-binag mo man kung anong mga diferensya, kag kung anong mga maayo para sa inyo responsibilidad. Sa inyo responsibilidad, sa inyo relasyon. Kag kung bala, dapat pa magapadayon ang inyo relasyon bilang magnubihan. Para makapamensar ka mo sang maayo. Kaysa totoo, Philip, imposible ya sa isa ka relasyon ang wala nag-aaway. Sa bisan ano nga klase sang relasyon. Tandaan mo, wala sang perfect relationship. There's no perfect relationship. Bisan ano nga klase sang relasyon. Pero hindi naman husto, inang away na lang kamo iya nga away, nga matiyag mo pahuway lang isa ka adlaw pagkadaso na bangigay naman kamo. Kapin pa kung mag-away kamo bilang sa wala pulos nga butang, kagamay nga bagay, awayan pagkatapos ay Ginoo ko. Kag regarding gali sa iya joke sa imo, na sakit kin man na to mo. Experience niya panginwala mo sa tubang bala sa tubang bala sang tanan, especially sa mga friends nila, lain na mo kay not necessarily nga ako nag-experience sa personal kundi isa ko ka friend nga ara kami embarrassed la English ang itsura sang guy mo, pero mo indinay mo siya tubangan sa mga friends mo, di ba? Naintindihan ko gid ang balatyagon mo, Toto Philip. Pero
pwede mo man ang ihambal sa iya nga abi mo bala hindi ko na namian sang joke mo. Kung hambal yan nga joke lang na, hambalon mo gid sa iya. Pero in a nice way, nga hindi ka mo mag-away liwat. Okay lang na siya, pero hindi ko na namian. Do pareho lang nga ginapanginwala mo ko sa tubangan sang tanan. Do pareho lang na nga ginakahuya mo ako nga makilala nila nga nobyo mo ako, di ba? Amo nang ginaitandaan mo permi. Tandaan mo man sa nahambalan ni Tita Wilma, there's no such relationship nga perfect. Okay? Pero tandaan mo nga kung wala sang perfecto nga relasyon, may perfect love iyan. Misa nasakitan ng heart, there's a perfect love. Tandaan mo lang, kinanglan mangin happy lang tayo to Philip, especially for this coming Valentine's Day. Have a good heart for your girlfriend. Kinahanglan istoryahan kay basi kulang lang siya sa pagpaintyende. Gets mo? Okay. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat man sa imo pagpadala sa imo problema sa aton messenger. Kag mayara pada gusto ya tawe ining kung sino ko basahon, mapamessage ko sa imo, okay, relax ka lang. Message ka kung basa, kung when ko basahon ng imo sinisulat, kaya ginapasunod man na natin. Okay, ha? Thank you so much, Philip. Sa mga reactions naman sa ito, mga tagpalamatik, ang nag-upload man sa ito, online, relax lang si Tita Wilma magabalik, pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Ang ito na ng Celebrity Kojic Soap. Ang ito habon nga pampagwapa, pampaputi, pampakinis ang itong supat. Kag yes, makahatag sa itong sang fair complexion. Sa padayon na ito nga paggamit. Tungod nga ang Celebrity Kojic Soap, ang may kojic acid, nga mong pinaka-epektibo kag accepted na worldwide nga pampaputi. Okay? Kung ikaw nagaproblema man sa imo mga freckles, wrinkles, imo mga pinalian sang punggod na sa imong mga pimples, mga whiteheads, blackheads nyo, yes, para nga maging pino paghikap mo sa imo sa skin. Hindi lang sa guya, kundi sa butkon man, sa dughan, of course. Celebrity Kojic Soap ato na padayon man nga ginarekomendar kag ginapahanumdum sa inyo adlaw-adlaw. May powerful exfoliating properties man sa pagpaputi sa nasiling naton kag pagpakinis kag sa paghatag sa iton sang fair complexion. Labi na sa mga
problema ninyo sa siko nga maitom, sa tuhod nga maitom, sa bukong-bukong sa inyo tiil nga kung magpungko ka mo ga-cross sa inyo nga legs, o kung mismo sa inyo underarms, sa inyo ilok, kung di pa ka mo satisfied sa kaputi, tungod medyo madulom-dulom siya compare sa imo siniidalom nga pati sang butkon, kinanglan para ako ginaiya ang kolor. Abi tawi pakita mo ilok sa ilok. Joke! Hindi agi na payihong talang ka mo. Kinanglan ginman. Ang atong celebrity Kojic so pwede ninyo inababakal dira sa mga tsindahan kag butika man sa inyo lugar kag diri man sa among sa syudad sa Bacolod sa mga butika nga nahamtang sa atubang kag kilid sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ara available sa Mims Pharmacy, RX Trade Drug Store, JDN Pharmacy kag Farmasya Caro. Dili naman sa idalom sa Action Radio sa Jex Marketing. Available ang itong sininga Celebrity Kojic Soap kag ang itong Panyawan Liniment. Alas 2:32 na action na Tita Wilma. Rona May Sendo watching here from Binalbagan. Salamat kag mayong hapon. Kay Ed Helado, tawi greet lang ko si family Helado sang La Carlota. Kay Joanne Gonzalez, mayong hapon Tita Wilma. God bless you always. Thank you. Good. Kag, yes, Vilma Recibido. Wawari naman ang nakawala sang board kag homesick. Thank you, Vilma. Kag salamat sa pag-ubod kay Tito Wilma karon nga hapon. Tito Wilma watching from Riyadh, Saudi Arabia. Tamyaw lang ko. Happy 71st birthday. Kay Nanay Nilita Alit, sing Barangay Bantayan, Kabangkalan. Kay Tatay Pito Alit, always gid nagapamati sa Action Radio. Thank you. Halin kay Lady Jonna Bahilidad de la Cruz. Salamat. Kay Jorge, tawa akigan kagina George. Hindi pag Jorge, George Launyo Jr. Tinawan pag-greet lang ko na sa sis ko nga, si May Sumaria. Happy birthday! Oh, nasampawan siya, nagsaka. Sige lang, balik ko lang na karon. Happy birthday ka sa tatay ko, kag nanay ko, miss you all. Launyo Jr. Okay. Kag kay Hans Christian Monterdi Hans, salamat kag maayong hapon. Ma'am Ami Rivera Coral, how are you? Good afternoon. Kag kay Martin Aliling sa Imos, Cavite. Kag kay Sonny Johnson Caballero. Hi, Tita We. Grabing hi mo, dugo pang hi. Hi, Tita We. Nining Malu, good afternoon. Salamat gid kag mayong hapon. Ari di sila pero wala matigayon. I'm so sorry. Explain later on. Sonny Johnson Caballero, hi tawe. Kag syempre kay Inday Girly again. Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Balikan anay ni Tita Wilma nga itong si letter sender sa karon iya nga hapon sa kay Tuto Philip. Beauty lang kumaliwakat sa ngalan. Tuto Philip. Halin kay 9904, hambal 9904 tuwe. Salamat gid nga nabasahan mo. Tawi, ask ko lang kung paano ko sige lang, padayunan na lang tawi. Tapa-ask ko lang kung paano ko makapadala letter sa imo kay gusto ko gid mahitagan advice sa kung problema. Wala ako FB tawi. Ano himuon ko? Kung posible sa imo nga mapadala mo sa ating post office, paagi sa ating post office, try mo. If not naman, try ko nga matagaan ikaw sang number nga pwede mo dira ma-text para nga ma-print din ni Tito We kag mabasa man on air, ha? Okay? Relax. Kung magsulat ka kag ipadala mo, sulat mo lang address mo. This is my live, Action Radio, Burgos, Lukson Streets, Bacolod City. Mabato na ni Tita Wilma for sure. Okay? So, salamat gid. At tawi mayong hapon sa liwat kun ako sa iya kun okay lang sa girl nga ma-stop ila relation, i-stop ya mientras temprano pa. Salamat gid. Suggestion ina ni 9904. Good PM tawi ang mahambal ko man kay Tuto Philip to sa pananaw ko daw hindi desidido ang girlfriend mo sa imo. Hambala lang siya kung tuod gid ba lang may luya gid siya sa imo. Ako'y bigyan mo na. Hindi ko magets. Hindi kayo wala period mo, dali lang. Hambala lang siya kung tuod gid ba lang may luya gid siya sa imo.
kung magluyag gid na ang girl, nag-aarte pero luyag man gali. Importante palang gaon mo lang ang girlfriend mo. Salamat gid tita. Salamat sa imo 9220. Pahuli, yaring pag-ibig ko. Okay, Action Wilma, good PM advance. Happy birthday sa ako nanay Sunny sa February 13 from Wilma sang Isabela. Oh, advance happy birthday. Tita Wilma, kung ako kay Philip call off anay kay nobyo niya nobya niya palang gani daw gina-control na siya. Basi, sobra pa daw ugali niya kung mag-asawahay na sila. Okay, inaiyang opinion ni 9308. May damo gini salamat. Sino man na makaka Inday Wilma, mabugnaw ang panahon, pero kung makabati kami diri sa kabakungan sang tingom, daw ka namin isang panahon, ang matuod, permigid kami permigid kami pamati sang program mo. Bisan, ano kasako, wala ko halin sa radyo sa tupad namon, ga-monitor lang si nanay mo, o bando kag regards sa tanan nga katapos ang Action Radio, Advance Happy Valentine's. 7778, sa damo ganyan salamat. Sige tawe, sugpo na. Madamo ganyan salamat sa inyo, dara. Ay, nga mga anak mo. Okay. Tita Wilma, maayong hapon. Ang mahambal ko lang kay Philip, hindi kaya magpakamartir kay migahay pa lang kamo. Ano pagid kung mag-asawahay kamo? 6819. Tawe, mayong hapon pamati ko sa imo tita. Happy Valentine's Day sa akon bana. Anang basa ko na ni siya kaina. Mayara na ko na nga message. Okay lang Tawe, hindi nami nga ugali sang girlfriend ina. Maayawan ka lang da-adjust sa iya na patiya ka kay amo na ang ugali sang bana. Nagka-relate siya. Kay amo na ugali sang bana ko, wala adlaw, wala kami away, makapuyan ka lang giding chindi sa iya na. 44-1-3. Istorya ha siya, dear. Makapuy man, di ba? Kinahanglan hindi ka lang maghipos, pabatsyag man sa iya. Mayong hapon tawe para sa sender, primero lang na nga pagtilaw, damo pa na maagyan mo. Pwede ka pa ngayo, text me, tita, girl lang. Okay, basta mayo lang ha. Okay, sa mga gusto nga mga girls nga makig-friend sa iya cellphone number 0930-063-1521. Again, 0930-063-1521. Ngayon lang si Tita Wilma. Alas 2:39, Action Radio, Philippine Standard Time. Hasta lang diraanay, kaya ma-horoscope pa si Tita Wilma sa aton pagbalik. Pagkatapos man, sang pila ka mga importante nga mga commercials. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 2:42 Action Radio Philippine Standard Time aton mananay Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikayong lawa, especially sa mga ginikanan dira nga naga-worry sa ila sini mga kabataan nga naga-eskwela pa. Kung may kabudlayan inyo kabataan sa pag-absorb sa ila lessons, kag nabudlayan magtuon during examinations, area suggestion lang ni naton, pero nami gid man siya, no? Para sa memorya. Ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay nga ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, may kasarang ni siya nga kung let's say sa aton wala pa pabugtawon, no? Kag paganahon ang aton sini utok ang utok sang bata para nga mapabaskog ang iya sini memorya kag mapadasig ang iya sini concentration sa klase kag sa pag-absorb man sang ila sini lessons. Kay nga ang Dr. Pinoy Squalene Capsule damo siya fatty acid. Fatty acid nga kinahanglanon gid sang aton utok. Makasupply ini sang 80% nga kinahanglanon gid. Try nyo mga mother dear nga nagaproblema sa inyo mga kabataan. Kung budlayan siya magtulon, kaya ang shape sang Dr. Pinoy Squalene Capsule, when I say capsule, ti capsule man siya ya, pero it's not an ordinary capsule nga makita naton nga ang piyak nga sideline nga color, ang piyak nga sideline, soft gel ni siya nga crystallize ang unod niya na kay squalene gid siya kun imo pisil-pisilon malumok ni siya na soft gel. Pwede mo siya nga matest nga ibutang mo siya sa tubig, dasig siya matunaw. Unlike nga, iban nga capsule magsulod sa lawas, ta stay pa na longer ya, malawig pa. Ang Dr. Pinoy Squalene Capsule dasig matunaw, buot silingon kun imnon, dasig matunaw, dasig ma-absorb sa atong lawas, madasig man ang epekto. Kung may kabudlayan man ang inyo anak sa pag-inom sina, pwede natin ma-prick o kung mabuslutan kag ibutang sa kutsarita kag ipainom. Kung may palamangkutan nun kamo sa Dr. Pinoy Squalene Capsule, adang aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299. Kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabagalin na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ada available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign pagiban sa atin tag sa horoscope, pero dali lang kay masangkay kaluyan. Ano na nga bulong, ma'am? Dr. Pinoy Squalene Capsule. It's a 100% pure squalene. Magluwasin na, pwede pa na sa aton immune system. Okay. Kay Sonny Shosan Caballero, tita, greet ko lang kay Jay nga ba na ko. Okay, salamat, Gid. Kag kay Vincent Chavez. Hi, good PM. Salamat gid Vincent. Okay. Kag yes, kay Sheila Maria. Salamat gid kag mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Mitch Dogomeo Alipuon, poblasyon gali tita we. Kay Mitch Dogomeo Alipuon, salamat gid. Okay.
So, umpisahan ta na tawi ang aton sini pagbasa sang ilas sini horoscope. Sang aton horoscope. So, bantayan nyo inyong zodiac sign na karon nga adlaw Lunes, Pebrero 10, tuig 2020. Uy na to na mga nataw Enero 20 to Pebrero 18, mga Aquarius. No? Sa mga Aquarius, tagai kahilwayan ang kaugalingon mo sa paghigugma. Ay nano, inadalukan mo pang self mo nga ma-in love. Siyempre kung ikaw iya committed na to somebody. Pero kung single ikaw, you have the right to love. So, taga-iman free will ang kaugalingon mo nga ma-in love. May maayo nga kapalaran nga nagahulat sa imo sa patagsang paghigugma o ara. Kag, posible man nga mag-aabot na ang madugay mo na nga ginahulat o kung ginapaabot. Kag subong adlaw, mapagsik ikaw, kag makaangkon man sang kabuhi ang tanan nga bagay sa palibot mo. Wow. Makita man na mo kung mapagsik ka daw, inspirado ka, ay colorful gidya bilong mong adlaw. Masuwanti mo nga numero Aquarius 7, 14, 28, 31 kag 40. Garnet red is your lucky color. Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20, pamatingi mo horoscope, ang imo madugay ng ginahulat, posible mabaton mo kung mag-aabot ina. Hindi ka lang madulaan sa paglaom. Tungod, kung maghulag ka, sigurado may matabogin o kung may resulta gid. Kung may kaladtuan ka, sa aga mo dapat himuon, sigurado positive ang mga resulta sina. Maswerte mo nga numero 2, 12, 24, 34, kag 40. Jade green is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, Arian, mapakita mong imo maayo nga batasan sa piyak sang hindi maayo nga ginapakita sang inyo tupad balay o kon upod mo man sa trabaho. May adlaw gid nga masanagan ina siya sa matudtuod mo nga pagkatawo kung ano ka nga klase. Kag posible man o kung pwede man nga ikaw ang maging isa ka maayo nga ehemplo para sa imo isig ka pareho. Mas wati mo nga mga numero 8, 10, 15, 28, kag 32. Lucky color, purple. Yes, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ahay, kay Taurian niya, karon nga adlaw, problema ang love. Nga aman, posible nga mag-break ka mo nga duwa sang imo nobya o kunobyo. O kung makaangkon sang di pag-intindihanay, nga mga resulta naman sa layuay. Same as sa mag-asawa. Kung pangimo naman ang rason sang di pag-intindihanay, sa mag-asawa, syempre, pwede man sa nobyahanay tawi. Paghangop kag pagsalig ang kinahanglan. Kay nga sala ang imo ginapatihan. Maswerte mga numero 7, 14, 28, 31 kag 40. Scarlet red is your lucky color. Okay, Tita We, Gemini. Sa mga Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21. Makabulig ikaw sa isa sa imo mga kapamilya. Kapamilya nga may ginabatsyag kung may masakit o kung kinahanglan ikaw. Kag maayo man sa imo karon ang karon nga adlaw sa pagpangamuyo kag sa pagbisita sang imo pamilya. Madula ang pagsungguran nga nagapatunga sa inyo sa imo pinalangga kag magahatag ina sang kalipan. Masuwati mo nga numero 4, 7, 18, 26, kag 42. Royal blue is your lucky color. Check to the way. Yes. Kadto naman kita sa zodiac sign nga Cancer. Sa mga Cancerian, Hulyo 22 tubtob. Hunyo 22. Diba na? Hunyo 22 tubtob, Hulyo 22. Karon nga adlaw Cancerian, may magapalapit sa imo nga tawo para nga pangayoon man ang imo opinyon na tungod sa pagpaayos ang iya negosyo, kung may negosyo gin man siya, o kung natungod man sa iya personal, o kung sa iban man nga bagay. May posibilidad nga mabuligan mo siya, o kung sila man. Pero, kinahanglan ang maidid nga pagtuon sa problema, sa iya o kung ila problema.
Maswerte mo nga mga numero 8, 16, 24, 28, kag 39. Kag lucky color indigo. Nabatian nato ng aton mga hindi pa tawi, hindi aton tanan kang iban wala pa. Nabatian nato ng una nga bahin sa pagbasa neton sang horoscope ay kaduha bantayan sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos sini. Life. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa... Yes, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Mayong hapon, Tita Wilma, hidlaw na gid ko sang imo programa, Tita. Salamat kay nabatian, naman ka. Greet ko lang family, magbanwa. Tumlad family, Bakongge family kay Ichel, Jaime, mayo lang ang pagpamati da sa Sitio Ubos. Salamat gid sa paniyaga da kahapon, ha? Salamat, Tita Wen. Kinamiesta ka mo dito sa San Enrique. Kaya fiesta dito man kahapon, di ba? Dira sa San Enrique. Okay. Kag subong man kay Inday Annabel Garcia. Salamat kag mayong hapon. Tita Wilma, mayong hapon lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati. Labi na gid dira sa sitio Bita, Cadiz. Kay Nanay Amparo. Kay Nanay Amparo Inday Puka sa mga manghod ko kay sa tanan nga family Ligardia from Nabel sang Tangog. Salamat gid Tita Wilma. Kag salamat man sa imo pag message kay Tita We. Salamat gid. Miss Ems
Miss Ems Aboso, salamat. Good afternoon lang kay Levi Angkog. Madamo gid nga salamat sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest dark. Okay, katuanan na nato ng mga nabili nato ng mga zodiac sign para man sa ito na horoscope sa karon iyang adlaw Lunes, Enero 10 tuig 2020. Kadto kita sa zodiac sign nga Leo, sa mga Leo, Hulyo 23 to Agosto 22. Leo, compatible ka mo sa isa mo kabag-ulang nakilala. May posibilidad nga magaresulta na sa maayo nga pag-abyanay. Kaya ang bugos mo nga adlaw, mangin malipayon, pero dapat mo lang likawan ang sobre-sobre nga paggasto. Ha? Abi, start ka na sa pag-save. Himo kadalkan siya, hulog-hulog. Ay, mga anak ko. Mga masuwerte nyo nga mga numero, Leo, sa 6, 10, 23, 39, kag 44. Sure, pearl pink is your lucky color. Ay, oo. Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23 sa mga Virgonian. Very challenging ang adlaw sa imo subong. Pero, don't worry, tungod mangibabaw ang kaayuhan. Malampuwasan mo ang mapanghangkat nga hitabo karon nga adlaw, Virgo. Sa bulig man sa imo kaalam ka ginaangkon nga kasarang. Relax. Hindi ka mag-panic. Maswerte mo nga mga numero 1, 11, 12, 23, kag 30, lucky color, avocado green. Yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Madali mo yang nga matungdan karon nga adlaw imong mga trabaho, madali mo nga matapos kag makabulig ikaw kag mapakita mo man sa mga kaupdanan mo ang imo kooperasyon sa mga trabaho. Pero halong ka sa mga tao iya nga hindi masaligan, Libra. 8, 41, 11, 36, kag 23, mga masuwerte mo nga numero. Your lucky color, pink. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Kung may ginaplano, ikaw nga kaladtuan, halong ka. Sa tagsa katika nga himuon mo, ilabi na sa mga dalan, wala akong talapakan mo nga hindi etapan, tungod may kahinaan ang imo lawas nga sa naidalom nga bahin. Bugat guro lawas mo na. Isa hindi mo mabalanse na. Hinay-hinay lang, halong-halong lang sa posible disgrasya. Kag, importante Scorpio, isa pag hindi kagin magkalimot sa pagpangamuyo. Adlaw-adlaw nga tanan. 3, 25, 27, 45, kag 8 ang imo mga masuwerte nga numero. Lucky color mint green. Kag sa mga Sagittarius naman Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Unaha ang imo trabaho nga ginapatihan, madali mo nga matapos. Kag posible mahambalan man o kon mag-aathaganay ka mo sa mga bagay-bagay nga wala ninyo maintindihan. Halikawan ang kagamo kung ipaagi sa matawhay kagkabugnaw sang ulo nga pagsugilan nunay. Maswerte mo nga mga numero 5, 13, 19, 24, kag 33. Lavender is your lucky color. Kag sa mga Capricorn naman Disyembre 22 tubtob Enero 19, may dala iya nga kalipay sa mga abyan mo nga madugay na nga wala madugay na nga wala ka mo nagkitaan. Kaya siyempre dugay na pagkita nyo sadya-sadya gidi, no? Kag mangin happy man ang isa mo ka-friend sa imo pagbisita kung pasugtan sang kag tagaan mo man panahon. May panahon nga makatambong ka man sa isa kapag tinitipon-tipon sininga gabi kung karon sa hapon. Maswerte mo nga numero 2, 10, 20, 33, kag 40. Lucky color peach. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw Lunes, Enero 10 tuig 2020. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus,
but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Okay, padayon man si Tito Wilma sa This Is My Life. Ang ito na ni Zenton Plus Coffee Mix para sa itong coffee break sa karon niya nga hapon. Siyempre, Zenton Plus Coffee Mix himoalin sa balunggay, Zenton kag soya. Nami ni siya kaysa isa katasang pag-inom natin sa Zenton Plus Coffee Mix may magkuha kita ng mga vitamins kag minerals plus insoluble fiber nga mo man ang nagabulig sa aton sa pagtinlo sa aton colon o kontinai. Nga mainom ka sang kafe nga makahalit aring kafe nga healthy, may kafe ka na may bulong ka pa. Okay? Pwede natin nila mabakal sa mga tindahan dira sa inyo tag sa kalugaran. Force di man samon sa siyudad sang Bacolod. Kag pwede kita na makabakal online. Hahapos lang, log-in lang kita sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Pwede pa ma-deliver sa aton mismo puloy-an.
Ang authorized online distributor sang Xanthan Plus Coffee Mix amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternatibo Medicina. Kay Luis Escobar de la hello sa Takuling. Siling ni Luis Escobar. Hello sa Takuling. Salamat gid Tito Wilma. Kag kay Genevieve Panaungon watching from Jeddah, Saudi Arabia. Madamo gid nga salamat. Light in my deep. Okay, so sa siniman nga nga bahin si Tita Wilma magapaalam na pasensya na sa mga mensahe dira nga wala na iton malabutan. Bawi lang si Tita Wilma sa daso naman nga adlaw ana. Antes man kita magpaalam mga itong sinikot of the day ni Gasiling. Live for tomorrow will always be just a day away from being realized. I can't say goodbye. Madamo gid nga salamat sa akon sini mga partners sa technical control. Action Henrys Bulgar, upod man kay Action JM by Kin. Kag sa ngalan man sa among station manager, Action Non, di mala magbanwa. Si Tita Wilma magapaalam buwas naman. Standby sa metahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I can't say goodbye to you. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio.